Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Size minutos nakaligas atak ng alas 9 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat na bakulod kang Pilipinas. Mayong gabi na naman. Inyo palatuntunan Aksyon Night Patrol sa Webes nga pagpangalagad naton. Pizza 7 sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Salamat amon kamo gina abi-abi na welcome sa isa naman ka edisyon sa nga inyo sa nga palatuntunan ang nagaserbe nga matakag dalonggan sang kakabihon Action Night Patrol October 7, 2021. Sa gyapon inyo maka-upod temporaryo talo sa nga palatuntunan tubtob sa tak ng alas 11 sang gabi. Sa kalang sige hapon sa inyo sa nga regular nga Aghoman Aksyon Eric Magbanwa. Inyo ka aksyon na Marlon Hirvaya walang atrasan basta serbisyo publiko ang paghahambalan. Ang importante mahatagad ta sang nagakaigo kag insakto nga impormasyon ang publiko. Sa ako na naman ang nagakatabo sa ato sa nga nasyon, sa aton nga rehiyon, probinsya, sunod banwa, o kon barangay. O kon base sa mismo ogsaran sang inyo salita sa tagsa ka mga puluyuan. Mayara sang pinaka mga hitabo nga hindi ninyo sa matalupangdan. Ilabi na subong nga kakabihon mga kaaksyon nga hindi mapaktan bisan may curfew pa nga ginapatuman. Kag bisan pa nga mayara sang pandemya, may nagakatabo kun kaisa nga hindi gid matalupangdan. Ang Action Night Patrol ang bahala sang taran. Steady lamang kamudara bangod ariman kami diri. Naga-welcome sa inyo taran. Ang ato sa mga aksyon na unit reporters liwat naton nga maka-upod sa ligid nga mga triyon. Sa Balita Nacional News Center naton aksyon Dale Salazar. Sa Patrol Action John Diaz. With action sininyo action Henry Sabong or sa action Nixon. Dugay mabatian taman ang pagplastar sa mga balita sa ato sa mga aksyon unit reporters. Nakalain-lain nga bahin sa ato sa pinalanggang probinsya. Nagabantay man sang kalinong kagatawhayan sa ila sa nga tagsa ka mga areas of responsibility.
Hoy sa bahay naman sang lakat sang panahon mga kaaksyon akong kaisa kung sa mga linyada pa sang ambahanon ni Magsorban. Ang lakat sang panahon nga kung kaisa wala naton ginahuna-huna. Ang maisa na naman ka low pressure area kon LPA sa sidlangan sang Camarines Norte. Ang nag-develop na ini mga sa isa ka tropical depression. Ang ngalan sa mga si Tropical Depression Maring. Ang sentro ni Maring ara sa 505 kilometros na sidlangan sang Virac, Catanduanes. Mga alas 4 kay na sa hapon. May hangin na niya kabasugon 45 km per ora malapit sa sentro. Kagapag madlos nga 55 km per ora. Nagahulag ini sa bagat na nasilangan nga may 15 km per ora. Basta gani mga ka-aksyon na LPA, lauman na nato na ang kon kaisa pagtupa sang ulan o kon pag-gom-goom sang langit. So halong lang takpan gid permin inyo sa nga impuduhan kung magwa agod hindi mabasa sang talithima na kon ulan. Kag hindi ka mo sa ulihi maghala ka hingo-hingo bla. Tarok budlay subong sang tiempo kon magkolokatarok kag magpulupis ngoon kita ay halos tarang nga mga ospital pribado man kon pampubliko puno gid. Kung kaisa mayaraman bakante pero kulang man ang mga doktor sa nurses. Ay ang karabanan mga ka-aksyon araman gina pa idalom sa quarantine o kung gina-isolate man kamanti close contact sa nagpositive sa COVID-19. Amo na ang sitwasyon subong. Amo na ang senaryo subong sa ato sa health facilities. Ato sa mga hospitals hindi lamang dali sa Negros Occidental kundi sa bugos nga pungsod sang Pilipinas. Las 9:51 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa nga pit sa Oktubre 7. May mga nagaplano nga magkandidato sa 2022 nga eleksyon. Ang tubtob subong wala pa maka-file sang ila sa kandidatura tangod sa pagpangduha-duha pa. Resultain ang maka-aksyon sa manamong nga mga rasunes. Ang udara nga rason nga makita naton sa masabi, away sang suporta kon commitment nga buligan siya sang iya sa nga partido kon siya ang mayara sa nga political party. Ang kadagaron kadotdo siya mo sa ulingon na sa ulihi mabilin kibos tantaban ay wayal kaya sa suporta bisan mayara ka sang political party. Kaya mo nang nagapangunagad nga rason mo kung nga ang iban sa nga mga bantog nga ngalan na kuno ginakuno mag-file sang COC tub-tub subong may isa na lamang kadlaw na bilin. Wayapon magkatos kumili ka mag-fill up sa COC. Yung mga rasunes sila. Ikaduwa nga rason mga ka-aksyon, wala sang salig sa iles sila kahulingon nga magdaog sa eleksyon. Kay katatlo, nagahulat pa. Kung bala magakuha sang ginapangabay nga iningkunab lang natuwag. Certificate of Nomination and Acceptance o kung halin sa iya sa nga political party. Kung luyag mo nga mag-file ka nga mayara ka sa dalon nga local man o national political party kinanglan may ara ka sang ipresentar nga kuna butang mo na daw si imo sa nga COC o dalong imo sa nga political party. Kung way ka sang kuna pwede ka na maka-file kung galing ka banti butang mo na independent way ka sang political party. Imo lang paningguha ka lang pangampanya pwede man na. Kaya mo ni mga tao subong magka-aksyon nga halos hindi matulugan. Sugiran nga matulugan daw. Tamo di hindi matulugan. Kay may pinanigid lamang ka oras ang nabilin. Sobra na lamang isa kadlaw magatakop na ang pagbaton sang COC sa Comelec. Wala na nga daan sang ulo extension pa ya. Di na ni pwedeng palawigon pa ang filing sang COC. Kay ang ang filing sang COC 6 months from October 1 to 8 mga ka-aksyon
naapektuhan na gani ang nagapadayon nga voter registration mo. Kay temporaryo ginpauntat mga ka-aksyon kaya nagtutok sa filing sa COC. Di babalik ang voter registration after sang filing sa COC. Tiwain na ya. Until buwas na lang ni mga ka-aksyon ang kalawigon sa pag-file sa COC. Ang voter registration niya ginpalawig ni hasta pa niya sa October 30 mga ka-aksyon. Yang filing sa COC sa nasiling hasta na lamang ina alas 5 buwas sa hapon. Halin kaina sa aga hasta sa karon. Ang perme ginestoryahan nga kon kaisa gidalalisan pag-ani. Amo ang alan sa mga kandidato nga nag-file sang ila sa nga kandidatura. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Amo ng senaryo subong hindi labang diri sa Negros Occidental kundi sa pang-national man nga level. Kay damo na subong sang nag-file sa ila sa kandidatura labi na gid ang posisyon sa pagka-presidente ho. Damo na sila. Mga lapit sila 40 na mga ka-aksyon puruti. Sa laon pa man na. Ang mga bulobantog kag sikat nga ngalan niya sigurado ko amo na iya ang pihugid nga hindi pagkakason sang Commission on Election. Kamanti ma-cleansing pa ng kumalik mga ka-aksyon sa mga ginatawag nga nuisance candidate. Why pa abiya aprobahan ang ginaduso nga hagna mo? Ginaduso nga hagna nga kung sino man ang mapamatud-an nga nuisance candidate nga nag-file sa nga COC sa kada eleksyon. Patungan mga ka-aksyon, multahan ang pinakadubo nga multa, 100,000 ka pesos. Iway pa na, ara pa na, ginapending pa na subong sa bahin sang House of Representatives sa bahin sang Kamara. Pero sa 35, kung more or less, 40 ka mga nag-file sang kandidato, may anom mga ka-aksyon nga amo nang gagwa ginahambalan gid bala. Daw may ara sang bakod. Ang isa dara si Leo de Guzman, Panfilo Lacson, Bongbong Marcos, Isko Moreno, Manny Pacquiao, at ang labing ulihi amo si Vice President Leni Robredo. Una so far ang gagwa sa balita ko mga presidential candidate. Yang iban mga ka-aksyon niya, mo ka mantin, di gimang kilala, sigurado nga mayaran na sila sa ginatawag nga nuisance candidate. Ambot kon mag-file man si Davao City Mayor Sara Duterte. Di nag-file na gid man sa sanya sa nga si OC pero re-electionist. Ay luyay kuno tapuso niya sa nga ikatatlo nga termino bilang alkalde sa sunod sa Davao. Pero damo gihapon mga ka-aksyon sa mga local chief executives, governor, mayors. Ang arag gihapon niya nagpabilin nila sa nga suporta kay Mayor Sara Duterte sa pagpapili bilang presidente sa pungsod sa Pilipinas. Kaya mga perme ginahambal na ito Until November 15 pa ni mga ka-aksyon madesisyonan sa ulihi kaya may ginatawag nga substitution sa nag-file nga kandidato. Hindi na imposible nga matabo kay damo na nga mo na natabo diri sa pungsod sa Pilipinas kung na eleksyon ang paghambalan. Amo nang hambal sa kalabanan nga only in the Philippines. Amo niya ang dalagan permiya sang kampanyahanay kag file sa nga si UC sa Pilipinas pati sa mismo eleksyon mo. Iba nga rasyon na di na makita mo ni plastada ni. Alas 9:58, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano ba lang mga balita nga dapat ato sa nga pagkatutukan sa ato sa nga pagpangalagad? Sa bahin sa nga balita lokal,
Kadomdom kamo sang makasalidni nga krimen nga nagluntad sa may sunod sang Cadiz. Ang balita makaaksyon nga may padya sa sinuman. Makahatag sang impormasyon para madakpan ang suspesado nga nagpangawat sa puluyan sa Cadiz. Kaga brutal nga nagpatay sa nagaistar sa balay nga maestra. Mayara sang reward money nga gintanyag mga kaaksyon. Mismo ang pamilya sang biktima. Nagsiling ti handa sila maghatag sang 50,000 ka pesos sa sinuman makabulig para matultulan kundi nagpanago ang suspesado ni kabadakpan. Kaso ini magkaaksyon nga pagpatay ho sa isa ka senior high school teacher na magluwas gin buno gin martilyo pang ulos ni. Porte nga sahi sang pinsar ka taong kahimos ni. Kung tadlong ang pinsar mo, tadlong utok mo, di kayo makahimos ni mo. Manang ginahimuan mo sa ni tao, parehong mga tao. Kayo kung sapat na kay, kung sapat pwede guro. Kay damo ya sa manog ihaw nga ginapaagi balang sa lampos mo martilyo, pero ti tao na ya. Kung saktong pinsar, saktong utok mo, di mo na mahimo noy. Ginbuno, way pakaluoy sa suspetsado ni Solon Sambalayo. Sa may sityo, Kanipaan, Barangay Bangkirohan, Solon San Cadiz. Nagligan yung Oktubre 6 ni Miyerkules sa ring adlaw. Ang pagplastar sa ring balita, pamatian dugay-dugay ha. Agi sa report sa ato sa ring action reporter, asayin dira sa maya Solon San Cadiz, action Roger Gotib. Ay daw na interview ito ang amay sang biktima. Ang among naghambal nga willing kami magtanyag sang 50,000 pesos para lang nga madakpan ining naghimo sang krimen. Sa ila sa nga himataho, dalaga pa rin 28 anyos, huben pa. Wala niya sang kalaban-laban Jessica Transmonte Ducay. Kamangkod rin makaaksyon ano pa balang kalawig sa mga tinion nga hulaton rin sang pamilya. Antes madakpan ang suspek kamahatagan sa hustisya. Ang kamatayon sining sarasiling tanaw walang kalaban-laban nga biktima. Yang kapulisan na kung magpati nila. Ening suspesado ni nga ngalan sang suspek makaaksyon Dilion del Rosario. Ang isa rin nga Dilion, one word lamang ini prote double L. Dilion del Rosario. Kapati ang kapulisan nga ti ari lamang ni siya. Nagalibot-libot na sa Negros Oriental. Di laban-laban guro ti nagasto yan ni ang yasa rin nga ginkuha nga 79,000 pesos, makon mo 79,000 pesos. Ang nakuha niya makaaksyon sa sulod sang puluyan sa dong biktima ho. Ang nawong sang suspitsado sa mga mahilig dira social media, partikular sa Facebook, ara man na nakapagkit man na makaaksyon. Subong amat-amat nga nagadamo ang nagahimutan sa isura sa suspect. Posible nga hindi na madasunan pa rin nga semana. Kamay pa. Kasi kung mayara sang mayora na ang investigasyon, may maayo ng resulta ang pag-ayam. Hindi pwede makakadto ang ato sa mga otoridad sa lugar kung why sila sang mabaton nga information nga dira na lagyo kung kapanago suspetsado. Anong kapulisan ta maghalal ang kalambiyong o masala sang patod nga padulungan? Kinahanglan mayara sa information nga nga ihatag sila. Mayara sang magabulig hatay information sila. Para nga at least ma-follow up nila insigida. Ano ba ganyan ba sa nga balita sa bahin sang lokal? Ang bantog kag viral nga pamuno sang Philippine National Police na si General Guillermo Eliazar. Bisita man diri sa Negros Oriental kag sunod sa Bacolod sugod sa Sabadong adlaw. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Sa Sabadong adlaw, Oktubre 9 ina mga kaaksyon. Sumong si Eliazar ara sa sunod sang Iloilo kundi ka magsala. Naman isa lamang inisa sa mga nagtambong sa ika-120 anibersaryo sang police service dito sa may Campo Delgado.
sa Police Regional Office 6. Sa Sabado una nga kantuan ni Eliazar, amo ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo. Sa sunod mga kaaksyon sa Domingo ng adlaw, makanto naman sa bahin sa Bacolod City Police Office nga headquarters. May himuon man balang surprise sa nga pag-inspeksyon si Eliazar sa mga police station pareho sa ginahimo niya sa ibang nga lugar. Akon kaisa mga kaaksyon, si Eliazar kung kaisa magbisita sa isa ka police station, yan ang surprise visit lang. Nakasiling sa kon kaisang wow na wow. Kamanti nagdayaw siya sa katahom sang disenyo bala, nagkatinlo sa istasyon. Kag kun bala mayaraman siya sang himuon nga amo ginakaugtan sa pila ka mga salawayon kag tabaran nga mga pulis. Kon adlong ka man nagkatampad ka nga pulis ka nagatrabaho, huwag ka na sila pagkakulbaan. Kaning kung kaisa, surprise inspection nga ginahimo man ni Eliazar, na ginatuon niya sa kaagahon. Na kung ang pulis sa estasyon maka-aksyon matabuan, nga nagahuragok kag nagatululo panglaway sa nga tulog, adios amigas kag amigos gid kada. Iho nga mayara gid nga pulis nga masampulan kumabtan ni Eliazar nga mo ng plastada. Laban-laban na maka-aksyon imbes promotion ang dangatan niya sila. Ang kungan tupan niya na. Kaya manti ang silot o kon pamatmat pinalidad sa na maka-aksyon base kon dismissal gid sa serbisyo bala kon matabo. Ang iban ginareprimand. Sa Bacolod naman nga problema maka-aksyon kung magkanto di si Eliazar. Pantayan tani kung bala mamunuhan yaman ang halos hindi na maisipan nga kanamuon sa mga unsolved cases. Ang ginatawag nga unsolved cases normal na sa isa ka lugar. Pero diri sa Bacolod ya normal pa bala ini. Amo na sa nagsiling nga mga grupo sa negosyante, pila gani ka mga opisyal aton nga siling naman nga mag-alarma na. Kung nasipon mo studlon, di na gani yung maisipan kay kadabo-dabo na. Unsolved cases kaganahimo mag-aksyon sa ginatuwag nga riding in tandem. Ang mga kaso balas ang pagpamatay haw. Daw nagkalalubong na slimot. Kung sa mga kahoy, pabado na anayan na. Tagod man sa kadugayon, kag wala gid sa kasolbaran. Palantayan tara maka-aksyon sa mabot nga Sabado ka Domingo. Man si Eliazar daw may pinasahi iniya nga manira sa pagdumala sa atos ri puwersa sang Philippine National Police. Hindi man ni magdugay si Eliazar maka-aksyon kaman nagaserbi lamang ini siya bilang PNP chief sa sunod sa 6 ka bulan. Nagsugod din sa Mayo 7 hasta lang isa sa November 13 mga kaaksyon. Kay malabot yan na ni ang ginatawag nga compulsory retirement sa edad nga 56 anyos. Di man silinta compulsory. Isan pa mamalibad si Eliazar kung matupa na sa amon may sasamahimo unless otherwise kung hawiran siya ni Presidente Rodrigo Duterte. Di ba? Kadumdum ka mo kay former PNP chief Ronald Bato de la Rosa. Kalapot niya maganito ang compulsory retirement age ka 56. Pero ginawiran to siya ni Presidente Duterte. Ops, di anaya. Sige, halang anay mo sa nga pagdumala si PNP. Di ba? Pwede nga amo maning matabo sa kay Eliazar, no? Anong kabulan tuman kalipot kay Eliazar ni hindi ani malikop, hindi ani tapos ang ginaplastar yung plano. Parang at least matinluan ang hanay sa PNP. Kag matuman gid niya sa ding ginplastar nga mga programa, mga kaaksyon. Kung matigayon lain ang hepe na sang PNP kung matabo nagabot sa May 9, 2022 nga eleksyon.
Oh. Sige. Bantayan tayo magka-action kay doon mo ning unang best o first time nga pagbisita dari ni Eliasar sa Negros Occidental kag sa may sudad sa Bacolod. Nakahibalo ba lang ka mga ka-action nga may 69 Dias na lang Pasko na o 66 kaadlaw mag-aabi-abi naman kita sang bag-o nga tuig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! 10 minutos na kaligas sa tak ng alas 10. Curfew na dali sa may sunod sa Bacolod. Sa mga wide obrahon, puli na inday, puli na tuto. Nungay na kapasaway. Kasi malabyan ka mo sa patrol kag kamo ang pag-isyuhan sang ticket kag pagamultahan. Away na. Ulit temprano pa. Alas 10 ang observation report sa patrol. Yari na with action John Diaz. Action! Night Patrol! Field Reports! Kay nasang mga temprano pa may truck sang IPM. Nakasangkit sang ining wire bla sa dalan. Kadamo sa mga wire nga naga-loy-loy na mo. Amot nga dawain ni matalopang dansang concern nga departamento. Action dyan, kamusta Bacolod Subong? Please come in. Alright, magandang gabi, Brian. Boss. May gabi action, Mar? Kaya kita da? Daw fan sa guro ni Nuli ay. Ha? Daw fan sa karon nga ni Nuli. Ah? Pili ko sa Blasonador. Gani, oo. Naghali na to sa iyang stasyon. Oo. Gani. Dito madayon dito sa mapili, no? May ngalan man ah. Medyo ba bakod-bakod man? O siyempre, kiti Vice Presidente man mong action, Mar, karon nga gabi. Ari kami di sige mo, mo bagulang, sige panuga-nuga, dili ka telco. Kina pa nga sinukanay nila, kay paano din nila hindi mabalaan kundi ng kable sa ila kuryente. Kaya kuryente, di ka sinarambod lang, bisan sin, o lang na di ka pang sugpon-sugpon, bala? Gani, oo. Why sila kaya tubo, bala ka tani, dako ka tubo, nga dala ang sulod nila paging ilang linya, Ano? para identify nga ako, color yellow, ako na, iyanak sa mo ning telecom, o Gani. color blue, imo ni. Gani, dyan na abo na tani, no? Color coding bla, no? Actually, sa Sa iba wire? naman na ginobra nila, mong meron na tubo, bala nga dako ang halo sa tunga, gano'n nila ginapalabay ang kable, pero Dres Bacolod, tawabala ka nagsirarampaw. Di sa mga gabi, galingin ulo nila. Okay. Kung may sin o nga kable, ang nautod, kaginalinan, nga pagluyloya, natagaid ka truck. Hindi nila sa ma-identify kung kay sinogid. Kung mo hindi nila ma-identify, hindi man nila madali-dali di ubray, ang diyo, nagabal gapon kaya ang truck RD, ay pa nakakas. Oy, ti ang truck na may karga ba ng basura ang IPM? Oo, kita mo ko dako foam sa likod ng IPM, di okay, may pating foam sa isang ginatulugan, ginaboy nila, guro ni. Sige ba, sakay doon nila, abi ko ganito, ay nila, ginapang tipon, man ay gali nilang foam, di ka, ay ligdaan, gibang dako-dako, ni ari di sa likod sa IPM na truck ko, ginkarga nila. Ang natabo, may nagaluylog nga kablis ng kuryente. Dali ba lang sa may Gonzaga San Juan? Tubang di lang sa Action Mar, lapit sa may Negros Club. So nung letter T da nga dalan. Yes. Dali na dampi sa may Plaza Mart, no? Dali sa likod dampi. Kaya luntad ang ining disgust sa aksidente, abi. Tubang Sea Breeze Hotel? Di lang ubos-ubos ng gid. Pagkupan ng gid, no? Oo. Di ba may at Action Mar nga halin di siya sa may plaza ining truck pa-south na siya pakadto Zuriaga. Inausoy niya may nagaluloy gali nga kablis ng kuryente na labot sang truck. Di paglabot sa Action Mar ako di sa gaid si dasig manguro padlagan ka truck kay kitigab ina mo wala naman sa sakyan. Pag sa gaid ya ay sus sa isa gali nga nagaluloy ang apat gali niya nakaangot man sa apat ka poste. May ato to rin nga mga damo-damo mong kable nakaangot sa poste nga sa kilid di kayo bago ko nakita nga may anom dagali ka poste sang kuryente telecom nga nagatinupaday. Tirapat dito Action Mar nagilayang lain bato kayang dugabanting na nablaki ang dalom wasak giguba gid ang dalom pundasyon utod gid sa dalom ti
ang nagabanting dere, kable na lang ni kakuryente o kunya ka telekom. Oh, ang truck action dyan, ano do ko na istorya mong driver, why? Ang driver kay na do naglingin ulo do gindala-bala sa diyan mo. Okay, butang takson dyan ko ni ang IPM nga truck. Amo ganang ila sa niyang ruta perme nga pagkolekta sa nga basura. But silingon, inang attraction dyan, perme na nagalabay. Yes. Oh, so nagligad, siguro kadalabayan na, inang mga wires ason dyan na, why pa nagaloy-loy? Why pa nagurugaloy-loy? Oh, kay na lagro nagloy-loy na. At ako na pa siguro dito, damo na ako nagaboto din PLDT, bago lang oh. Oh, but silingon, ang isa da sang mga wiring da, iya kay Palditi. PLDT, ano pa ginadi? May nagabot bago lang? Sineco, cable. Sineco. Cable. Cable na Oh. ina, isa, tatlo na sila. Tatlon sila. Kompleto ha. Oh, lain pag nga cable, ang isa pag ito. Oh. Ano nga linyaman? Florid line? Di dapat, may aksyon niya kaya sila, may suryahan nila na sa ulihi para ma-sure ka ba siguro, bilang hindi na masulit pa sa ibang nga lugar. Dapat guro gani malagyan sa mga residente dere nga Oh. nagalabay nga studyuhan nila nga Nan. masulbar ni bala nga kadelikado ni mga Delikado kakuno gid. na may nagdagdagan ginaksyon mga kable ka ay dot mo kung telekom o kung kuryente sang Seneco No. na di ba pagbugto doon na bugto bala doon na dagdag may nagkarabugto gid mo may man na dagdag lang pagbugto may isa ka diri ka nagaparada nga MUV ni Goro hindi man sa ti auto lang siya na tight Oh. pero ti dako-dako sa gawa gapundo di sa nadagdagan ka kable kuryente bas ko galing impact litik ang kristal kaslakyan ti dala di sa ulami do ti mo ginapaligban nila kung sino kuryente action mar kay ti para makabulig to bayad to sa lakyan na amo mo gina-identify nila kung sino tinagambala kay ng Seneco hindi namon telecom na iya na istorya ko ginang electrician kung electric ano din lang nila na ang nagaka-corresponde Oo. ang balya hindi namon ano na nang iyan ay ka sa mga telecom or cable so mga cable telecom ari di sa mga gabi na gingagaw di no may ginabutang na sila nga do ano na ginila tayan da do ladder action mar taklason nila din pinakapuno-puno gidigoro diri dampi sa may BDO na dito sa may Gonzaga, Araneta, so layo sa ginlabot nila para mabutong nila, mabanting nila action mar ang linya nga radra sa may Gonzaga dampi no? So amo na ang sitwasyon diri may nakikina wala na sa may nasamaran may pilason action mar siling aksidente nga nagluntad no may ara to galikina pilason no pino may ara isa na galabay siguro gatambay sa guwa sa ilang kabaligyan kita manirana sila gulpi ng pisik ng kable sa kuryente doon nag-igo sa tanya na kaya masulun namon mailang kay Waisa na mata kung na mata delikado gito kasi baskog din na sa impakado ginbakol ka na ya ati ang driver action dyan niya naggalain lang matcha dyan to doon naglingin lang ulo yung guro blas kulba gurokson ma kulba lang sa'yo Di mako, bilang nga duri ka gido. Kag may lang, kung may kasunod gislakyan. Kung may kasunod, sabi na ito ginapayo, pero kit dasig mo padalagan mo. Ari na, apat na di ka cable ng kanto. Hindi na masindihan mo kung sino. Kahit di pa na masindihan mo yung gomon ding linya sa kuryente ni. Mayari, di ina, ang Seneco gali nagkambalak sunod. Mayara sila ng transformer. Ang transformer nila, di ba may ara poste. Sementado nga poste. Ang poste yaka telecom. And then nga, doon nag-luy-luy nga kable. Sa babaw guys ang poste to, may ginangot to yung Seneco, yung transformer nila. Ay, doon ko naka-coordinate sila sa telecom, kaya ba ko nila, puno na kuno ang gibutangan nila sa transformer, sa tupad lang man, nga poste, sila nag-attach ng flexon mar. No? Yung muna sila ikarolapaw ulit transformer, kasi dapat ni bantayan gini nila, Action Marlon. Action Mar, update kasi mo, nag-reply na sa akon, ko lang ang Atob lang ginano niyo blang pili gobernador sa probinsya. Nag-reply sa. Ako may schedule ka na ko sa nakapal si OC. Ang bala Attorney John Orola, tomorrow, October 8, 10 a.m. Yes, I'm running for governor. Muna iya. Kaya na, mapili ko, buwas mapile ko na, alas 10. Teka na lang action dyan, mapakita ka na sa iya.
Naon, bala. Kay karon masunggod na sa Nagana sa yes, go. na. Makupol, go ba to ini? Abila, yes, go. nan. Muna iya nga balita. Okay. Importante ka ng presensya mo to. Makita ya ka. Aba. Tita, yun ginigilin. Importante may pilihan ng tao kung go, ano pa, no? Katie Makulod, yan may pilihan. Province pa yan. Gani. Muna ya. Oo, bago lang sa nag-reply gid man sa Atlas kung ano papilian niya. Gobernador. Sure na gini maniguro, ba siguro independent ni bala na ko kung ano, wala pa sa ko sa partido eh. Pwede ko sa napamangkot ko kung ano sa partido, pero sure sa action man mapapili isa gobernador. Reaction mo ng pinaka-karong gabi kami sa plaza, nagasulo standby kami diri. Ribot kami diri asulad sa Bacolod. So may plaza doon masado man tawo. Meron sa kabilog gilagay damo sa bitbit nga binagtong, no? Damo sa bitbit nga binagtong ya, may mga bag sa, may mga payong sa kanang bitbit sa mong gabi, pero tiko sa wayon mo ni basig lang pakon na kani karonaw. Yung mga pulis do ginaano sa ginaayo lang sa nga bigtulan ta dampi wa. Gagawa lang ta dampi sa may plaza kay kung gabi do ginadumili ana ding pagtulog-tulog sa may plaza publika, no? So gwa lang sa Action Mar para hindi sa masabayan diri karon, no? Kaya ang pulis na to na sige man lang bihong sa palibot sang syudad sang Bacolod. So pa Action Mar man ang pinakauling sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod, subong agad mga ka-aksyon. Bantayan karon ang pinakamadetali nga tipon sang pato diri sa gihapon sa pagpadayon nga pangalagan. Mga ka-aksyon tandaan nga isa sa marason sang pagtugas sa balatian sa tong lawas sa mga paghuyang o kurang sa tunman mga rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa doktor sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat Action na dyan, 10:23 Action Radio Philippines Standard Time. Ang mga nagaluloy balang kable o kuryente sa dalan, labi na sa mayor nga dalanon naton de, aning National Highways maka-action, hindi nyo na paghulat nga mayara sang aksidente nga magluntad. Kasi naman nga departamento kon korporasyon ay siya sa gobyerno ang nagaparag-iya sila kung may yara sang nakitaan ka mo nagalaylay itanlungan nyo man kaya na pagulata nga may yara sang aksidente kita mo ho sa mga kabiho ang truck sang IPM naga-roving nagalibot pagpangawa sa basura taas na siya na salabay gid ho naglain pa matsay sa driver kay kanulbaan nagligad to sa may dalan sa Araneta Highway may naglaylay man to naghilay mo to nga poste magka-aksyon. Sa aton nga mga ano ha? Cable, PLDT, Seneco, kung ano man kasahi nga mayara sang
kuryente ang ganatakod dari sa may sunod sa Bacolod. Parang at least ma-sure taman nga wa isang peligro ang madalas na tao. Alas 10:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy sa ato sa mga ka-aksyon nga nagpaigbahin sa ato sa nga sa Pamaskwa. Bugtaw pa ka mo na, siyempre. Dapat pamati ka mo sa Aksyon Radio Bacolod. Kung nagpartisipar ka mo sa ato sa nga temprano nga Pamaskwa dari sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Magakuha kita maka-aksyon sang isa naman katagdaog. Standby! Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radio! Number 1! Okay. Yari na, nakagabog kita sa isa naman katagdaog sa ato sa Pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. Hello, mayong gabi. Ay, good evening. Sino palihog? Si Anabelia Baligwat. Anabelia Baligwat. Pila edad ni Ma'am Anabelia? 63 sir. 63. Si Nanay Anabelia Baligwat, 63 years old. Taga diin si Nanay Anabel? Ari sa sa Barangay 3 sa Isabela. Oy, taga Banwa sa Isabela ha. Sa tanan-tanan dira nga Isabelenyo, mga taga Isabela, mayong gabi si inyo dira. Gapamati gid si Nanay Anabelia Baligwat para may sa Aksyon Radio Bacolod. Oo, bala sir, tingnan ito paano binbantayan ko pa nga akong bigyan ka. Wow. Teko di may maayo nga resulta gid Nanay Anabelia, no? Ano ang tagline gani sa Aksyon Radio Bacolod, Nanay Anabelia? Sa Bacolod, Aksyon Radio. Tumpag na tumpag ba? Wag gid wag gid kulang ba? Sige, hindi na ko mapadugay. Nanay Anabelia Baligwat, Anabelia Lee M. Baligwat, 63 years old, taga Barangay 3, Isabela, Negros Occidental, hulaton mo lang Nanay Anabelia, no? Ang tawag sa imo, nagdawi ikaw sang 500 pesos, hindi lang magpa-liso, kag tutok lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Congratulations, Anabelia Baligwat. Salamat, gid. Salamat din. Thank you. Sa Pamaskwa sa ARB. Magasugod na sa Oktubre 1, teg 2021. Magpadala lang sa inyong entry sa 0970-495-1202. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Number 1. This portion is brought to you by Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na Ato sa nga live stream si Ray Baryoga mayong hapon, Rogelio Lakang mayong gabi monitor, Handumanan, Dennis San Nuestro mayong gabi, Athia Kimeriman, Homalumina, Michael Villasor Juarez. Sumalon galag ang internet, galag.
Okay. Kung sa lagid, no? Halip pa na kahapon nga bisyo. Daw, hindi kayo malakawan na, galag kong kaisa, pero di ara magabalik man siya. Lorna Diligencia, good evening. Michael Villasor Juarez, thank you. Veronica Santillan Manukan, mayong gabi. Michael Villasor, okay. Inday Blaza, good evening. Chinky Dialagdon, mayong gabi. Axon Marlon, kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, and Doc Pat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milail Oligo, Michael John P. Sison, and family sa barangay Pandanong DSB, salamat. From Arizona, USA. Jamel Florendo, mayong gabi ang mga ka-aksyon, stay safe, God bless, salamat kid. Eden Medina, mayong gabi ang sumarlon, tamiyaw ko lang si Bembo Arcelias ang barangay Binobuhan. Carmen Reyes, watching from Hong Kong. Maria Teresa Hofilinia, good evening. Star Mayo, how the action monitor from Rochester, Minnesota, USA. Kindly greet to my beautiful niece, Sonyata Alvarez, happy birthday. Oh, Sonyata Alvarez, happy birthday, salamat, okay. Jocelyn Liboon Dispoho, good morning. Good morning, Kunambalya. Milyara Sapul, good PM. Ari ka may sabay Porok Sunflower, Barangay Tangob. Shout out lang ko palihog sa amon day bata nga si Kyle. Tulog na kay gabi na ko. No? Hambal ni Milyara Sapul sa Porok Sunflower. Porok Sunflower, so una talam na nada. Dara pa ko nagdiang sa una mo. Sa Porok Sunflower. Philip Liboon, good evening, Axon Marlon. Ang iyang visit is more on beautification, hindi sa unresolved case. Basi, no? Ay patahom ang kwan, patahom police station, patahom police station. Oy, kay amigo ta Atlas at Loy sa Lapante, mayong gabi, amigo ta Atlas, tao. Salamat gid sa pag-monitor. Kay Melvin, amigo ta Melvin, kamusta na? Oh, sige. Milail Oligo, Bari Cafe, Barangay Tangob. Araman si Lilia Taton, good evening, Axon Marlon, monitor lang kami ni Gardenville, Subdivision, Barangay Tangob sa Gihapon. Mga taga-barangay Tangob, kabarangay ta. Rosalina Arellano Espadero, good evening. Araman si Teresita Orita Kahorao, watching live sa inyo program, God bless. Thank you, Gid. Okay. Ambal ni Milay Oligo, Tamyaw, Jinky Yalagdon, Star Mayo, Vanessa Star Mayo, Noel Amar, and Alex Montesa. Thank you. Thank you. Salamat. Cheryl Gadudo, Ambalya. Raymond Alarcon Sagal Jr., good evening. Axon Marlon, monitor kami sa may Porok Santol, Barangay Mandalagan. Thank you. All right. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Aksyon Radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag
gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Pabalik sa Action Night Patrol. Alas 10:36 Action na Radio Philippine Standard Time. Sa nga bahin ni Balaunta ng detalye sa report ni Action na Roger Gutib. Ibalaunta sa mga yasunan sa nga kadis kung ano na ang latest. Sa sining investigasyon sa ato sa mga kapulisan. Angot sa brutal nga pagpatay sa isa ka manunudlo. Nagaligad nga Miyerkules sa mga ka-aksyon. Kay sige hapon ang pagkatingwa sa ato sa mga otoridad sa ato sa mga kapulisan para nga madakpan kag matutulan na ning ginapanaguan kang sa nga suspetsado mga ka-aksyon. Sa mga information nga sulod diri sa aton protekto gyan ta na mga ka-aksyon sa ato sa mga otoridad. Pero salig kita mag-aksyon nga hindi na di madugay-dugayan pa, no? Tagaan man sa hostisya ang kamatayon sa ring biktima ho. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Ibalong talitali sa ring balita with Action Roger Gutib sa Cadiz City. Action Roger, mayong gabi, please come in. Yes, Action Marlon, may gabi kag may gabi sa aton mga aksyon sa aton kini Action Marlon nga mga balita o sa karon nga gabi. Ang kabayan Action Marlon sa update naton sila sa gyapon sa natabo nga pagsulod sa kawatan nga ini kag parayon nga upload kini Action Marlon. Kag subong sa gyapon ang kapulisan sa interview naton sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky DCR nga nagpatigayon sila sumarnon sa pinapagiyapon sa mga tikangagon nga madakpan ang ini nga persona pisar nga sitapos ng 24 oras nga prescribed hour of hot protection. Pero sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky DCR nga ang ila sini nga pag ginahimo nga pagpringwa sa Japon nga madakpan ini tungod nga may mga ari man ini nga pinding nga warrant of arrest pero sa ila kay na sa nga sa interview nga mag-secure sila si Marlon sang kopya sang warrant of arrest wala man mention kung ano gid ang kaso nga nakapinding nga warrant ni Dilion Del Rosario na taga Barangay 8 Sirad sang Bacolod. Now, ang ila ginimo nga nagapaghigangot sila sa dagdag ka mga puerto sa palibot sa probinsya, labi na ginapatabok dito sa Cebu kag sa Bacolod, dira sa Bragco sa mga security officer kag ila sini nga ginhatag man ang mga picture balatok sang suspect
Suro sa ilang at hindi man to mga balilali makatabog kung kaya pangita man ang mga barko abisang tawag nga ispas registered na may mga papilit. Pero tiba bila ko mag-attempt din siya na maring ginimo karon sa kapulisan. Tao ang pamilya Sumarlon payag nga nga ate offer na sila Sumarlon ang pamilya mismo no sa sining biktima nga hatag sila Sumarlon sang reward nga 50,000 pesos sa sinuman nga makatudlo o kung makatag sang informasyon leading to the arrest sang sining suspect Axel Marlon. O kasi na interview tagid mismo ang amay nga si Ruben Dukay, Mr. Ruben Dukay kasi no sa iya ang ila mismo nga utod dito sa Metro Manila. Abisiling sang biktima Axel Marlon ang nagpadala kagay na sila mismo ang nagkuha sang kwarta kagin butang sa bangko ang nga kwarta ara na ready na ina kung kaso gid may ara may makatudlo nga ina siya mangin isa ka informasyon nga maristar ang suspitado nga si Dilion del Rosario. Kaya ngayon matugaling sila sa aton sang advice kung bala ano ang mahimo 5 mas mayo kung mag-connect sila Sumarlon sa pulis para nga ang pulis mismo amuya ang magpatigayon sa tawag nga mechanic bala kung paano nga maatag ang reward kung ina madakpan ang abo nga suspitado Axel Marlon. So, yari ang payag sang amay sa aton kini Axel Marlon nga interview may kantanan sa kini nga paghatag sang reward o sang kini nga pamilya 50,000 pesos para sa sino man yung makatudlo kung maristar ang amo nga suspect Axel Marlon. Daratang mga nagkubi, di padala yung dito ako ang 50,000. So, okay, namin rin lang nga 22 out na, daway kagibla. Oo. Okay. So, kung may may makatudlo, may nagmadakpan ng suspect, amo ang inyong pag-atag ng reward. So, madakpan. Pero ano kinang may tulit kami mga ang akong guro ko yung advice ko, coordinate ka sa pulis nga na to, maatag ka mo reward para mapag-ihon nila ilang mga asset na. So, ako na, Axel Marlon, nga tigin advice na ito nga i-coordinate sa pulis. Gina-contact naman si pulis, Lieutenant Colonel Rocky si Aragon nga ipaibalo sa ilang plano sa pamilya pero hindi ka makontak out of coverage sa iya sining cellphone. So, siguro kasi kung gikantuan naman ang Sumarlon sa pamilya god nga ma-facilitate kag matagaan nila sa tawag nga pag plano pa din sa sining natag na reward sa pamilya sa sino man makatudlo sa sining suspect kag ma-arestar Axel Marlon. So, muna, alam ko pinaka-update kay sa subong nga Sumarlon sa subong, wala pagidya sang kansa o wala pagidya po madakpan. Ini si Dilion del Rosario. Ginabulubanta sa may nakakita. Sini ko nga nagsakay sa tricycle pagkatapos sa natabo. Kagapan notice barangay nga base ko nagkumpara bala sang pump boat bala pa tabok to sa Concepcion Mililo. Kaya madadang malapit-lapit, kaya ang pampot ka, way naman nagpangita pa, basta kumparon mo. So, pakam kita na sa mga basi, kumayara, man matod nga na kumpar lang ang pampot nga ginanglan, magatag na kamo informasyon sa pulis, basi kung basi nason malang adlaw, kung buwas manakpan na kaya son, kamo gali ang gisakyan, kagway kamo yan nag-report sa pulis, basi madala pa kamo sa kaso, Axel Marlon. Amo nang aton sila nga hatag ng informasyon sa aton man kini
nga mga type na mati nga base kon ginsakyan sining sospechado. Sa dugang natin kumalilas ng Marlon, duha ka mga wanted person ang ginpagdakom sa makatapos ang kapulisan. Kagini isa may kaso nga attempted homicide. Ginakop ini siya mga takna alas 11 sa aga. Kaga ini siya ang ginkilala kay GC Pamatian Cardiliano, 32 anyos gid, 42 anyos gid, kag residente sang Purok Malinong sa Barangay Jerusalem, Siyudad sang Cadiz. May kaso nga attempted homicide. Agini ang ginisyo kay nilagaan ni Honorable Judge Lindolin Jimenea o kon ni Honorable Judge Juan Francis Netraza ng MTCC kag nakapit sa Agosto 17 ng 2021. So, ang pampiyansa sila 36,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Gindakop man si Marigold Amisola Javier, ni siya residente sa Villa Luisa, Barangay Luna, Siyudad sang Cadiz. Kag iniman niya ang may kaso nga other mischief man nga kaso sa criminal case number 7681. Kag ang bail recommended sini is 1,000 pesos. Ginisyo man yung Honorable Judge Juan Francis Netraza ng MTCC sa Siyudad sang Cadiz, nakapit sa November 19, 2012. Dugay-dugay na ini nga kaso. Nasa din kay ina lang yung third mga alas 2 pasado takna sang hapon ang amo nga warrant of arrest action, Marlon. So parte man ni madulong taga report, balita, informasyon gikan diri sa Siyudad sang Cadiz kag norte nga sa probinsya sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Guti ng report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! Salamat Akson Roger kabay pa boss nga adlaw may mayo nga development dia. Ang ining sahi sa nga balita ho. Managpalabot sa aton mensahe diri maka-aksyon don di ni mayo nga report ni. Dito sa Pungsod Japan ho may ara sang pagtayog na naman sang linog to. Portigid ang linog subong di sa Japan. Nagpadala sa aton mensahe diri direkta mismo dito halin sa Pungsod Japan sa Kululbaan basta tayog ang linog sa Pungsod Japan mo. Iba doon tayo magka-aksyon to kay Dugay ha. Kamay pa nga way lang sang nahalitan diri nga kabuhi. Way lang sa dako nga halit sa propiedad. Ining ginpalabot ka mensahe diri sa aton bag-o gid lamang na mayara sang linog na naman nga nagluntad dito sa Pungsod sang Japan. Wow. Ay COVID-19 pagkita nga ginatubang sa mga daan. Opdandalan ni sang pagpangamuyo amo lagi nang ato sa nga mapanugyan. Basta kami kalabidad ti hindi ta na mapunggan. Pero mapunggan ta na pagi sa pagpangamuyo naton. Alas 10:47 aksyon Radio Philippines Standard Time. Kalakan tarang ato sa nga patrol mga ka-aksyon sa natipon nga balita ni Aksyon John Diaz. Ang report nga nagsulod rin sa aton may angot sa sining linog sa Pungsod Japan maka-aksyon bastog na rin. 6.1 magnitude nga linog. Ito tumayog sa kapital sa Tokyo, Japan. Nagnabatsagan sa malapit nga lugar mga ka-aksyon. Ang mga 10:47 na batsagan mga ka-aksyon ini. Ining pagtayog ni. Salamat sa mga nagpadala diri sa aton sa mensahe. May pa naman sang reports. Kung bala mayara sang damage sa kon injuries balanta para dugay-dugay. Sa ato sa mga aksyon sa ato sa mga bago lamang nakabukas sa sa radyo, nakalagin sa ato sa live stream. May nagtayog naman mga ka-aksyon. 6.1 magnitude nga linog sa kapital sa Pungsod Japan nga Tokyo mga ka-aksyon. May pa pangamayuan talang ato sa mga ka-aksyon dito nga mga Filipino sa Pungsod Japan. Pray lang kag kabay nga doble lang nga paghalong.
Balikan tara maka-aksyon ato sa ring patrol. Detalye sa natipon nga balita ni Aksyon John Diaz. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon John sa detalye sang report. Please come in. Sa maging kilala bilang isa ka best city police station, ang Bacolod City Police Station 2 kay nasa ginpatigayon dara nga programa kag seremonya sa Police Regional Office 6 sa syudad sang Iloilo Action Mar. Kaduha man ini sa ika-120 nga anibersaryo sa Police Service diri mismo sa Pungsod, Pilipinas. Ang pasidungogang personal nga ginhatag ni Philippine National Police Chief General Guillermo Ilazara kaginbato ni Police Captain Paul Vincent Tendona, ang Station Commander sa Station number 2. In-action man kang tanan sa mga accomplishment sa Station number 2 sa ilang operation mismo kung sariin base diri sa records sa Police Regional Office 6 nakapatigayon sila sa 38 ka mga positive anti-illegal drugs operation, nakadakop sa 64 ka mga drug personality ka nakakompiskar sa 569.156 gramos ng illegal nga droga nga ginabalbanta ng gabalora sa 13,870,262 pesos kag 16 centimos. Naraman sila sa 21 ka mga operasyon nga nagaresulta sa pagkadakop sa 77 ka mga personalidad bangod sang illegal nga panahor kay nagkakompiskara sang 8,701 pesos nga balor sang kantidad. Amo na aksyon mga balita naman gikan diri sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasultar sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Sa live stream, salamat sa mensahe na rin padala ni Sir Philip Alosagay, no? Nagpamalo siya nga portigid ang linog Megomar. Dito ni sa direkta mo. Sa Pungsod Japan si Sir Philip Alosagay. Sige, salamat. Si Ami Mercini Aplaska. Pakita miyaw lang kung na aliyog kay Hana, kay Aris Raisin. Mga apo ni Nanay Leti, Rikabigan ng Tao, live sa Imo Subong. Good evening, salamat kid. No? Si Ami Mercin Aplaska. Salamat kid. Ay, si Nanay Liti, Gurunit, Nanay Liti Aplaska. Dugay na kami weka kitain ni Nanay Liti sa Provincial Capitol. Toto Jo Marglidak, Mustada, no? Sige. Aplaska family. Arlidan Makoy. Good evening, Action Marlon. Monitor lang ko rin sa may barangay. Sumag, salamat kid. Sige. Alas 10:52 na Action Radio Philippines Standard Time. Ang balita maka-aksyon angot ini sa pag brutal nga konkremen nga naglunta sa Makati City. Tutok lamang kamo diri sa aksyon radyo Bacolod kay basi buwas kagahon o kung sa aga may development ini nga balita. Kaya na nga nagasunod diri nga information sa aton nga hindi pa pwede nga papalayag unless nga mangin binggo. Asa bangin hulaton ng atos diri nga mga otoridad sa pagpalayag sa mga ka-aksyon. Matulutaw man ang kabugusan sa sunod sa Bacolod. Was balantayan kay last day sang filing sa COC. Kadamo sa mga bantog nga buwas nga adlaw nga report nga nabato naton di maamat-amat na sila kadtos kubulik buwas sa probinsya man, sa banwa man o konsyudad nga level. Grabe sa mga enkontrohanay sa Negros Occidental daw nagkagat giba na ginatawag nga merger o kung ariglos tunga sang Yunaga Tagalog Negros pero nagadamo sa bangho ang mga banwa kag syudad nga ang sadto magkaalyado pero subong sa 2020 tong election maengkwentrohan ay isip-isip ko maka-aksyon daw duha ka mga LGU nga ang maengkwentrohan ay incumbent mayor ka incumbent vice mayor sa posisyon nga mayor. May araw man mga ka-aksyon nga nag-file bana ang nag-file kandidato sa pagka-mayor ang vice mayor asawa ya dari Southern Negros na duwagid ka mga LGU mga ka-aksyon. Dari sa Central Negros may araman magutod. Din bagid. Sa bagay ti uso naman niya.
Only in the Philippines, dali lamang ni sa pungsod sa Pilipinas. Sige, tutok lamang maka-aksyon na buwas kagahon. Base na gabong ng mga balita mo. Nagkantaran sa ring filings ng COC. Alas 10:54 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pagi sa ring bahanon kiss me goodbye. Agatakop naman temporaryo ining inyo palatuntunan. Action at Patrol. Magabalik ini buwas Sabado. Akon buwas Biyernes palang gali. Biyernes buwas. Ati area magkitag hapon diyan, no? Same time, 9:30 until 11 p.m. Sa kalang sige hapon, sa ato sa mga aksyon ya unit reporter sa News Center na ito na aksyon John Dale Salazar. Sa Patrol ta aksyon John Diaz with aksyon Ninyo Bugina o aksyon Nixon Tahom. Aksyon Roger Gutib sa Cadiz City. Dari sa bayan sa technical control. Puna ito na aksyon Henry Spulgar with IT expert aksyon Christian James Binares. Ako naman, aksyon Marlon Hervaya. Nagabilin sa good night. Good night! Mayang gabi, sleep tight, sweet dreams. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.